Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 31 na, katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, syudad back to zero sa pagpatuman sang no collection, no segregation policy subong nga tuig. Apat ka mga iga-upgrade nga hospital o kung upgrade nga hospital sa Negros Occidental plano ibalik sa pagdumala sang AADD. Lalaki nga nagamaniho sang motorsiklo patay matapos nabungguan sang ban sa banwa sang Pontevedra. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga ginkumpirmar na sang departamento sang ikaayong lawas nga may isa ka positibo nga kaso sang novel coronavirus sa Pilipinas. Sa isa ka pagpakiginunanon kahapon nga adlaw ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga positibo ang 38 anyos nga babae nga Chinese national nga gikan sa Wuhan City sa coronavirus. Ang among Chinese nagabot sa Pilipinas suno sa report sadtong Enero 21 kag gin-admit sa isa ka government hospital sadtong Enero 25. Ang departamento sang ikaayong lawas may narikod na nga 29 ka mga personalidad under investigation. Ginausisa pa 18 ang ara sa Metro Manila, 4 sa Central Visayas, 3 sa Western Visayas, 1 sa Mimarupa, 1 sa Eastern Visayas, kag 1 sa Northern Mindanao, kag 1 man sa Davao. Pero nagpasiguro ang departamento sang ikaayong lawas sa publiko nga ginahimo nilang tanan nga tikang para mauntat ang paglapta sang masakit sa pungsod. Ang aton punto dire, likawan ta lang nga magpalayag sa mga social media sang subra-subra kag indi amo kag pamahog nga mga balita. Ang himuon naton, buylugan naton ang aton gobyerno sa pagpangita paagi kag matapna ining pamalatian kag mapahagan-hagan ang kakulba subong man ang pagpanik sang mga Pilipino
bangod sang pila ka nagagwa sa social media kag pila ka palayag mga sala nga balita nga imbes makabulig nagabulig pamahog sa aton pumuluyo batok sining coronavirus ngani nga naghalin dito sa isa ka lugar sang pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning anay. Sa aton mga plantador aring dugang nga pamaagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tubtob, 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga yun kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sa mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Magyuni complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Good morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado sa bilog nga Negros kag Bacolod. Morning. Ari ng amon patrol nagalambiyong na sa pila ka mga merkado diri sa siyudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Biyernes subong ang lagaman sa patrol subong amuning tingog sa bag-o nga henerasyon sa broadcast industry. Of course, dalaga pa niya, kag gwapa. Si Aksyon Eden Aboso.
Action Aiden, morning. Action Aiden. Good morning, Action Fred. How are you? How's your life? Ay, daw, ginakulbaan. Amo gina Action Fred. Ang, kumbaga, ang sabat sang Daw tanan nga gina-nervyos. magpamangkot. Oh, yes, Fred, kiti syempre, hindi mo man malikawan kahit kung sayoron mo, Manila to Bacolod is just 45 minutes away, Action Fred mo. Lapit lang. Pero amo lang na hugot lang nga pag tuo, Action Fred, kag pagpangamuyo gid. Correct. Nakabay pa nga hindi mag-apekto diri sa aton kag wala man taga question sang possibility, Action Fred, no, na mabulong atong nagpositibo sang ining coronavirus dito naman sa Luzon. Pero amo na extra halong lang gid, Action Fred, no, sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga. Pero gina-clear lang sa tanan, especially sa authorities sa dire, nga wala iya sang monitored cases diriya sa Negros. Kag ti Action Fred, nagapangabay man na yang tanan ang otoridad kay miskan kita nga mga pumuluyo nga wala lang bala magpalaptas ang sinang fake news nga Amugid. makadugang kahadlok sang mga pumuluyo, especially now, Action Fred, no, kagabi nagalibot-libot na si Action John Diaz. May panic buying, kumbaga nagakatabo, Action Fred, kay wala na gani isang stock sang face mask. Miskan ordinaryo nga face mask tubtob sa N95 nga amo kumbaga gina-require, Action Fred, nga hindi makasulod ang kung ano da nga mikrobyo kon viruses sa tawo. Pero wala na gid, subong ginlibot gid nila kagabing syudad sang Bacolod. Kag tubtob sini nga aga nagpulo pa mangkot man kita. Wala sa gihapon nag-abot man ang mask nga ginapaabot sa mga nagabaligya. Action Pero, Aiden. Action Fred. Balo ka nga, ang tanan nga mga call center kon ang pipila ka mga call center kon hindi gimantanan, gina-require na sila magsuksok sining mask gani karong adlaw. Yes, correct. Action Fred. Actually, may ara man may naibaloan man ta nga mga buluthuan man, Action Fred, no. Say nabaloan ta initially ang St. John's bala diri sa aton nag-require nga ang ila mga estudyante nga magsuksok na sang face mask. Ang iban lang taon ta lang karon kun may ara man iban nga buluthuan nga nag-require nga magsuksok na sang face mask ang ila man nga mga estudyante. Pero hindi man niya, Action Fred, nga hindi man pwede nga mag-untat ang tanan ilabi na sa bra. Kaya mabulubudlay man, Action Fred, kay ang pang-adlaw-adlaw bala kumbaga nga galastuhon paano na lang. May mga i-share ta lang, Action Fred, no, may mga kilala kita gani dito yang ara na sa China nga nagpalayag nga do ghost town na dito, wala na sang may makita nga tawo sa palibot o kung sa lugar nga nagalagaw-lagaw. Sa Subo, Action Fred, ang reminder sa aton nga mga medical personnel, prevention is better than cure, get. Correct. Pero amo na, Action Fred, kaon lang sang masustansya nga pagkaon kag frequent hand washing. Amo nang ilang nga Action Fred, no, gina-abiso sa aton mga ka-aksyon. Pero speaking, Action Fred, of healthy habits, ibaloon nato, no, ang presyo naman sang utan diri naman sa bahin sang Burgos Public Market. Nay may nga mamangkot kami di sa imo na sa presyo sang ulutanon subong adlaw. Nay pwede mo mahambalang imo nga mga baligya nay kag tagpilaing sila. Ang presyo subong sa aton din nga mga utan, no, medyo nagnubo-nubo na gid gamay. Ang talong ta may pagnubo. Ang talong ta subong sang nagligan nga adlaw tag 100, subong ya sa akong lamisa 80 na lang. Ang margoso 80, subong 70. Panaog naman sa 60, 50 naman pakadto. Ang aton nga kalabasa medyo dako na gid kayo kay ang pulo ta subong medyo mayawan nga na gid kao. Tatlo na kumbaga ka parte, no. Ang kalabasa nga tagpulo, ang balatong nanay ka okra. Ang balatong okra depende man sa aton kuan subong, no, kay may ara man halin sa Talisay, Victorias medyo nubo-nubo, pero ang sa Libertad subong
90 pagid ang kapital, ta suara pagid ta subong sa 125. Damo pa kayo gulang ang isa kagatos, kabilog, isa ka plastic. 125 gid ang retailay subong di sa lamisa ko. Sa panakot naman medyo manugo na gid. Ang sibuyas nga pula subong sobra na lang 100. 180 na lang ang retailay, subong to 190 ang taas-taas. So, nagno-panaog, nagigsa kaysa nagdigan nga si Mana, 220 pa lang. Grabe ba? Ang ahos. Ang ahos, nagsaka na subong, hindi 120, nag-140, 150 na subong ang retail. Ang kamatis, nubo naman, nag-80, subong 60 na lang sa lamisa ko dito. Oo. Ang pidada. Ang pidada, nubo naman, 140, 150 ang retail subong, depende sa kumprada man. At least naggulo ba to? Oo, nagulubra to ang budget na daw, hindi na tamalinginan. Magbaligya. Magbaligya daw pag ayaw sa customer, oo ka na lang dahil kiti may ara ka na mo, laing nga mapaugat ka. Kasi ang presyo nga daan, sa taas man. Ang sibuyas niya puti ya. Ang sibuyas nga puti subong. Depende man sa kumprada, kaya sa subong lubo naman. Kaya ang puti retail na montiya. Depende man kay may ara man 100 pero sa ako niya 80 lang ito sa 20. So, bali 80 to 100 ang kilos na. Action Fred, mga pulupila lang ka mga presyo sa nagapanguna di nga balaklon sa bayan man sang Burgos Public Market, ilabi na partikularmente ang mga ulutanon. So, ti Action Fred, sa mga ka-aksyon naton daot total lang danay kag ti halungan gid ang lawas bangod nga ti suno pa sa aton nga medical officer Action Fred para likawan nga maglapta kung ano man nga virus dapat unahon gid nga proteksyonan ang kaugalingon. Balita live o kung na presyo sang mga nagapangunang balaklon diri sa Burgos Public Market ini sa Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Husto gina, hindi naton pagpataman, hindi kita hagad pamahog, ang imuon ta kung paano kita makabulig, kag paano naton balikawan ang gitawag paglaptasang kagaw. Areho kay Bernes Subong, padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo, kay alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, padayon ang libre nga pag-check up sa inyo. Mayon ni kay matinlo, komportable ang Life Extension Clinic, sigurado maservisyohan kamo. Labi na gitsining panahon nga daw perting pamalatian, bakal kamo sang ila produkto nga alin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, tilid lang sang opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, apat ka mga iga-upgrade nga hospital sa Negros Occidental. Plano kuno ibalik sa pagdumala sang EEDD. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon. Ginatinguan sa karon sa gobyerno provincial pagi sa pagdumala ni Governor Eugenio Jose Yabong Lacson nga mapabalik sa pagdumala sa Economic Enterprise Development Department ako na EEDD ang apat ka mga dalagko nga mga district hospital sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, ginaasikaso na ang plano kang na-finalize na sa buligman ni Provincial Consultant for Economic Affairs nga si Anay Congressman Albi Benitez. Ining apat ka mga dalagko nga mga hospital amo ang nahamtang sa Silay, Valladolid, Kabankalan, kagasurad sa nga Cadiz. Nawaluan nga ining nga apat ka mga hospital amo ning subject nga iga-upgrade man sa ulihi agud to nga mapasanyog pa ang paghatag sang health services. Nabaluan nga ang tanan nga mga district hospital ang sadto una na nga napaidalom sa EDD apang bangon sa pagtukod sang Hospital Operations Department ini ang nagsipak sa amo nga departamento. Attorney Diaz. Gina-finalize with Kong Albi that we are going to push for the 4 hospitals nga ibalik natin sa economic enterprise. So, once ma-remove na siya sa general fund, hindi na i-EDD na siya nga budget. Hindi na pag-isipon ang ilang nga PS sa atong general fund. Ang kaaksyonyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hidaboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oh, nakabakal na kamuhabon, puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Habon, wala sa ginsimpon nga chemical, 100% natural, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon, may antioxidant na may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang inyo panit. Labi na gid kun daw, permi ka lang kapulaw, stress ka permi, amo ning gamiton mo nga habon. Para sa ubyan kag presko nga Cotes Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang Cotes ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 25-2. Una nga bula resulta 25-2.
second draw, kadua nga bula, 13-18. Ikadua nga bula, resulta 13 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 9-2. Ikatatlo nga bula, resulta 9 kag 2. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Aring sabato sa manubo gyapon nga baklanay sa ngumay gamit kamo. Unique complete fertilizer kay pinasay ini nga abono. May nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang Unique Complete Fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. DP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang daon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo. Gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Ang Unique Complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique Complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Balikan ta ang aton patrol na tipo nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, pila sa naglain-lain nga bahin sang lawas ang naangkon sa isa ka senior citizen matapos nabungguan sa isa ka motorsiklo sa Hacienda Rosario, Barangay Granada. Ang biktima mo si Zenaida Ernesto, 74 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Sa legasyon sang bata ni Zenaida, nagtabok ini sa dalan kag nabungguan sang motorsiklo, rason nga natumba kag nakaangkon sang kapilasan. Sa dugang panaton nga balita, pilas naman sa likod ang naangkon sa isa ka lalaki matapos ginbuno. Sa bahay naman niya sang Burgos, Gatoslao Street, siyudad sang Bacolod. Ang biktima amo si J.R. Caraballe, 35 anyos ang edad. Sa legasyon sang biktima, nagahulat siya kag nagatindog sigad sang dalan, samtang nagahulat sini sa iya nga live-in partner, siyang hinali na lang nga ginbuno sang a certain Benji, kaupod na si alias Calvo. Ang tanan nga biktima ang padan karon ginabulong sa Corazon Ocsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Aber, kapi-kapi kita makadali. Dr. Alfred's Green Coffee. Mayo ni kay hindi niya makapasulab sa inyo sulok-sulok. Ang manami sini, sang Dr. Alfred's Green Coffee kay pwede sa tigulang, pwede sa ginikanan, pwede man sa kabataan. Ang sa kabataan, mga estudyante, labi na gid ko may examination, ay maayo gid ini. Abi bakal kamo kag paimnang kabataan nga Ang Dr. Alfred's Green Coffee nagahatag ini kapagsik sa bata, nagaabri ang ila sini memorya, daw wala ginakapoy, daw pirmi lang bla alerto ang bata. Amuning sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang importante nga daw mapagsik sa bala, daw wala ginatuyo. Hindi ka mo magkakulba kay ang Dr. Alfred's Green Coffee
non-acidic kag non-addictive ini nga kape. So, pwede sa tanan, edad pababaw, paidalom, pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. So, bakling kabataan, bakling inyong bilog nga pamilya, kape-kape kamutag sa kaaga, kagapon, Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ini sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang certified. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala.
sa dime, las 5:24 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita, ang jackpot 52 milyones, 52 million. Kombinasyon in any order, 20, 32, 48, 2, 38, 11. Resulta sang 649, 20, 32, 48, 2, 38 kag 11. Sa ilo kita 642, ang jackpot 18 milyones, 18 million. Kombinasyon in any order, 31, 30, 16, 40, 37, 38. Resulta sang 642, 31, 30, 16, 40, 37, kag 38. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Balita naton sa City Hall, syudad back to zero sa pagpatuman sa no collection, no segregation policy. Subong nga tuig. Balita City Hall. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong aksyon Fred, ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran ang pamuno sang Solid Waste Action Team o Conswata nga back to zero ang gobyerno sa Bacolod sa liwat nga pagpatuman sang no segregation, no collection policy sa Bacolod City. Ginpahayag sang BC Alcalde nga subong nga first quarter sang tuig, istrikto na nga ipatuman sang syudad ang ini nga pulisa kasunod nga ginapabot action Fred nga manog tapos na ang cell number 2 sang sanitary landfill sa may barangay Felisa. Ginpayag ni Familiaran nga liwat man nga magapatigayon ng syudad sang information and education campaign ang sa solid waste program sa Bacolod City. Subong adlaw Biyernes, ginapabot action Fred nga magasapol si Mayor Evelio Leonardia sa mga punong barangay kag sa masunod naman nga simana iya pagatubangon ng mga barangay kagawad para talakayon ang pagpatuman sang no segregation, no collection policy sa Bacolod City. Kahit sa choice ini nga quarter implement na back to zero to information dissemination naman. Nabatihan si Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran. Sa mga mahilig magkape pero conscious sila ikaayong lawas, atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babakas
sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. May TC ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang kinanglanon sa aton lawas sa tion bala nagakulo kambyo ang panahon, init, tugnaw, init, delikado. Kung hindi mabakod ang imong lawas, kundi mabakod ang immune system, dali ikaw tapikan sang balatian. So kinanglan may ibato kita. Saguron tang lawas naton nga mangin mabakod sa bisan anuman nga say sa panahon kag kun anuman ang magtuluhaw nga mga balatian. May TC ang alkaline nga vitamin C. Amo ning gamiton ta para magbaskog kita. Mas manami pagid kun ang may TC ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kay wala ni gabulag ang duha, gaopod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may TC mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Nga nagamaniho sa motorsiklo patay matapos nabungguan sang ban sa Banwa sang Pontevedra. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian.
May nga-action na Fred, wala gid ka luwas sa kamatayon ining isa ka driver sa motorsiklo matapos bungguan sang van dira sa National Highway Barangay 2 Banwa sang Pontevedra kahapon mga alas 8 action friend. Ang napatay ginkilala sa kay Joer Garina, legal ang edad, nagapuyo sa Barangay Miranda sa Uman nga Banwa, samtang nagamaniyo sang van ginkilala sa kay Stephen Ray Saison, 44 anyos, taga syudad sang Sipalay. So, diri kay Police Major John Daryl Nigos, amaning hepe sang Pontevedra PNP. Isa ka direksyon ang pagpadalagan sining duha, apang hinali lang nga nagpatunga ining motorsiklo sa aligasyon sang driver sang van, kag nabungguan niya gid action Fred. Nakaangkon sa malubha nga kapilasan ining sigarina, rason sa iya sinig kamatayon. Yara subo nagapabilin sa Pontevedra PNP, custodial facility and driver, sang van kag ginahulat pang desisyon sang pamilya action Fred kung dinisla ang magapasakasang kaso o kon magpaariglo. Inang balita ini Section Brian more than nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Bisan diin ka magliso sang balita sa bilog nga kalibutan, wala nagakadula ang novel coronavirus nga report. Nangalapkap na siya sa bilog nga kalibutan. Puwerte ni nga kagaw, dako nga halit sa bilog nga kalibutan, labi na diri sa pungsod Pilipinas. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isa ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kaapulisan. Anano ang mga performance subong sang aton kapulisan nga napagkit sa blatter entre balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden? Action Fred, isa naman iya ka bangkay ang nasapuan las 10:30 kagabi
sa Purok Rose, Barangay Kabug, Siyudad sang Bacolod. Sa initial nga report nga ato na Baton Action Fred, no, ang ini nga persona nang wala na sang kabuhi nga nagasuksok sang black jacket, black nga pantalon, naka-rubber shoes, kag may naka-blue jersey, Action Fred, na baklid man sini ang iya nga kamot, kag may mga kapilas tugas ang pagpangluthang. Mayara pagid ini siya Action Fred sang karton nga placard nga may nakabutang "Goodbye Shabu, Welcome Heaven or Hell, HVP ako." O kon high value target ako. Sa di nga lugar ni? Purok Rose, Barangay Kabug, Siyudad sa Barangay Bacolod. Kabug. Yes, correct Action Fred. Kag may nakita man nga isa ka dako o kung isa ka bulto nga sa sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga nakatakod man sa sini nga placard. Na recover man Action Fred sa crime scene ang pila ka basiyo sang wala pa mahibaloan nga armas luthang. Sa karon padayon pa na ang investigasyon sang kapulisan kag tingwaan ta nga malambot taman ang hepe sang Police Station 9 nga si Lieutenant Hodnito Pastrana Action Fred. Kaysa karon yari naman tayo sa bahin sang sa Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingan, bangod kay actually Action Fred, may initial kita diri nga nabaton nga information nga mayara sang tatlo ka persona nga na armado nga persona nga nagsulod sa farm sining si Juanito de Lieva Jr. As of the Action Fred, no, ginahulap-hulap pa namon nga magsulosanag-sanag ang area bangod katubuhan ang agyan kag ti matabok pagamay sa sapa para makalambot kami dito sa iya farm. Pero initially na interview naton ang ining biktima ti madugay na ni Action Fred kuno nga ginaatake sila kag ginabalik-balikan sang armado nga grupo. Kag base sa iya Action Fred, ti posible halin ini ukon ang mga nagaatake sa ila amuning luyag na magbakal sang ilang farm. Ugali hindi niya luyag pag ibaligya. Amo na sunod sa Action Fred. Sino ang tag-iyas ni? Ang tag-iya Action Fred si Juanito de Lieva Jr. Juanito de Lieva Jr. Siya nga pa nag-iyas ang amo nga uma. Oo, correct. May ara siya sa mga tinawag Action Fred kagabi alas 10:30 nagpanugid sa iya na pagkatapos panyapon sang iya nga mga tinawog nagpanugid nga may tatlo ka persona sila nga nakita nga may bitbit nga malagba nga armas luthang. Kagati hana sila nga atekihon man Action Fred, no. Tapos nagakadismaya lang galing ining si De Lieva. Bangod nga ti madugay na sila naga-report sini sa kapulisan, particularmente sa sakop sa sining Barangay Mansilingan, Police Station number 7. O galing ti wala sila ginakadtuan, kag nasabat lang sila con Action Fred, nga hindi sila magpadulong sa lugar. Bangod sa kalayon, kay ti kumbaga Action Fred saging kadtuan tadi going Morsha Road na gid mo layo-layo naman gid siya. Pero actually din sakop siya sa Bacolod pa. Sakop sang Bacolod, Purok Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilingan. Amo nang initial naton nga impormasyon nga nabaton halin mismo kay De Lieva. Pero for the past 5 years kuno Action Fred, no, nga nagabalik-balik ining mga armado na diri nga grupo. Kag may mga nagkalain-lain nga pang sabotahe Action Fred ang ila di mga alagyan sa ila farm ginapangbutangan sa mga dalagko nga bato para hindi sila makalabay. May ara man nga ginsunog Action Fred ang kadutaan malapit sa ila farm pero ginapagwa kuno nga aksidente lamang natabo. Last year Action Fred, no, kon after election to balagin try man sila kuno nga ambush pero wala man nagsucceed ining mga tawo. Kaagi man Action Fred nga tigin palayag naman nga may isa siya ka board member nga abyan man Action Fred diri sa probinsya sang Negros. More siya police pa ya ang nagpadulong kag nagresponde man diri sa ila. Actually din sakop pa na sa anong katapos sa atong kapulisan. Police Station number 7 Action Fred. Number 7. Oo. So kinala makuha taning ila sabat nga wala sila mag-responder sining nga kaso. Correct. Kwaon ta na Action Fred karon kasi syempre may right man silang magsubat pero based sa allegation sining ni De Lieva nga wala sila ginakadtuan sang kapulisan bangod kuno nga malayo ang ilang lugar. Action Fred, pamatian natin sa makadali, no, ang impormasyon gikan mismo
sa tiningtang iya sa ang mga farm. Kaya yung panglakas ang mga nagkalalagan daw. Pero yung lahat kaka di sa harik sa mga karmo ang sige na po may doon sa harik sa report din sa Aksyon ni din. Action Fred. Ipilit na kung si Ban nga program din lang sa estasyon. Kaya guwa do robot siya. Correct. Fred, batayan lang dugay-dugay kay ginahulat lang namon nga okay na Action Fred no medyo sa nagsanag na. Mga nga medyo delikado pa ang dalan para makalambot gi kami to didto mismo sa sining kandingan allegedly sang ang farm nga ginsulod sang mga armado nga grupo. Ang dugang nga detalye Action Fred bantayan na lang sa iban nga news and public affairs program sang Action Radio Bacolod. Live diri sa Barangay Mansilingan ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:55. Puti kadlagko sa mga balita ba? Ari naman may gapos naman Shabu naman. Ay makakulul ba? May balatian na, may pinatyanay pa. Suso. Daw wala untat ang nagakatabo subong. May coronavirus na, may shabu victim pa. Puwerte. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacna Lasais, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,